Exodo, Kapitulo 18. Si Jethro nagduaw kay Moises. Si Jethro nga pari isang Midian, nga amo ang ugangan ni Moises, nakabati isang tanan nga ginhimo sang Dios tungod kay Moises kag sa mga Israelinhon nga iyang mga tawo, kag kung paano ang pagpagwa sang Ginoo sa ila sa Ehipto. Gani gindala niya si Sipora, ang asawa ni Moises, kag ginpapauli anay ni Moises. Gindala man ni Jethro si Gersom kag si Eliezer, ang duha ka mga anak nga lalaki ni Moises. Si Moises nagsiling, "Nangin dumuluong ako sa iban nga duta." Gani ginhingalanan niya ang isa niya ka anak ka lalaki kay Gersom. Nagsiling man siya, "Ang Diyos nga akon amay amo ang akon kabulig, kag nagluwas sa akon sa espada ni Paraon." Gani ginhingalanan niya ang isa niya ka anak ka lalaki kay Eliezer. Nagkadto si Jethro sa disyerto upod sa asawa ni Moises kag sanduhan niya ka mga anak nga lalaki. Diin si Moises nagpatindog sing tolda sa bukid sang Dios. Ginpatundaan niya si Moises nga nagasiling, "Ako ang imo ugangan nga si Jethro. Nagapakadto dira upod sa imo asawa kag sang iya duha ka mga anak nga lalaki." Nagwa si Moises sa pagsugata sa iya, nagluhod sa atubangan niya ka naghalok sa iya. Nagtamyawanay sila ka nagsulod sa tolda. Ginsugiran siya ni Moises ang tanan nga ginhimo sang Ginoo kay Paraon kag sa mga Ehiptohanon tungod sa mga Israelinhon. Ginsugiran niya siya sa mga kabudlayan sa ila dalanon at kung daw ano ang pagluwas sang Ginoo sa ila. Nalipay gid si Jethro tungod sang kaayo sang Ginoo sa iya pagluwas sa ila sa mga Ehiptohanon. Nagsiling siya, "Dalayawon ang Ginoo nga nagluwas sa inyo sa mga Ehiptohanon kag kay Paraon. Dalayawon ang Ginoo nga nagluwas sang iya mga tawo gikan sa pag-ulipon sa mga Ehiptohanon. Karon ako nahibaluan nga ang Ginoo gamhanan pa sa tanan nga mga Dios-Dios, kag ginhimo niya ini sa mga Ehiptohanon sang maakig sila sa mga Israelinhon." Dayon nagdala si Jethro sa mga halad sa Dios kag sang dulot nga pagasunugon. Siya aron kag ang tanan nga mga pangulo sang Israel nag-abot sa pagkaon upod sa ugangan ni Moises sing kalanon sa atubangan sang Dios. Ang pagpili sang mga hukom. Sa madason nga adlaw, si Moises naglingkod sa paghusay sa mga palaligban sang mga tawo, kag wala nagakahubas ang mga tawo sa iya atubangan halin sa aga tubtob sa gabi. Sang makita ni Jethro nga ugangan ni Moises ang iya ginahimo, nagpamangkot siya, "Ano bala ining imo ginahimo sa mga tawo? Nga ikaw lang ang nagahukom, samtang ang mga tawo wala nagakahubas sa atubangan mo halin sa aga tubtob sa gabi." Nagsabat si Moises, "Kinahanglan nga himuon ko ini, kayang mga tawo nagapalapit sa akon sa paghibalo sang kabubuton sang Dios. Kung may duha ka katawo nga nagabangig, nagakari sila sa akon kag ako nagahusay sa ila kung sino ang matarong sa ila, kag ginatudloan ko sila sa mga sugo kag kasuguan sang Dios." Dayon si Jethro nagsiling sa iya, "Hindi husto ang imo ginahimo. Makakalapoy ini para sa imo kag subong man ang mga tawo. Tama ini kabudlay para sa imo, kag hindi mo ini mahimo nga ikaw lang. Karon pamatii ako. Yari ang maayo nga himuon mo, kag ang Dios magaupod sa imo.
Ikaw ang magatiglawas sa mga tawo sa atubangan sang Dios. Kag ikaw magadalas ang ilang mga kasuayon sa iya. Ikaw ang dapat magtudlo sa ila sa mga sugo kag sa mga kasuguan. Kag magsaysay kung paano sila magkabuhi. Kag kung ano ang ila dapat himuon. Pero magpili ka sing pila ka mga tawo nga makasarang. Kag himuha sila subong mga pangulo sang mga tawo. Mga pangulo sang tig-isa ka libo, tig-isa ka gatos, tag-5, kag tag-10. Kinahanglan mga tawo sila nga mahinadlokon sa Dios kag masaligan, kag indi mahamhaman. Dapat sila mag-alagad subong permanente nga mga manughusay sa mga tawo. Sarang nila madala ang dalagko nga mga kaso sa imo. Pero ang magamay nga mga kaso, sila na lang ang maghusay. Ini mangin mahapos para sa imo. Sa nagabulig sila sa imo. Kung himuon mo ini subong sang ginsugo sang Dios sa imo, hindi ka pagkapuyan. Kag ini nga mga tawo makapauli nga nahusayan ng ilang mga gamo. Nagpamati si Moises kay Jethro, kagintuman ang iya ginsiling. Nagpili siya sing mga tawo nga makasarang gikan sa mga Israelinhon, kaginhimo sila nga mga pangulo sang mga tawo, mga pangulo sang tag-isa ka libo, tag-isa ka gatos, tag-5, kag tag-10. Nag-alagad sila subong permanente nga mga manughusay para sa mga tawo. Ang mga dalagko nga mga kaso ginadala nila kay Moises, pero ang mga magamay nga mga kaso sila na lang ang nagahusay. Dayon nagpaalam si Moises sa iya, kag si Jethro nagpauli sa iya kaugalingon nga duta. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang ato naman masunod naman nga episode nga mo ang Exodo Kapitulo 19. Madamo gid nga salamat.